Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Pagsubong mabatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyani ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Sa banwasang hiliganan, balay sa duwa ka mga kagawad ginsulod sa mga armado nga nagapangita sang election money. Napatay nga NPA sa Candoni, minor de edad. Senator Ping Lacson kag Senator Tito Soto nagkampanya sa Bacolod. Motorcycle rider patay matapos magsuhot sa mixer. Kag sa Good Vibes college student, gin-surprise ang food delivery service rider kag pa overnight sa hotel. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Presidential candidate Panfilo Lacson kag Vice Presidential candidate Vicente Soto III upod sa duha ka mga senatorial candidates ang nag-courtesy call sa alkalde sa Bacolod City Government Center. Isa ka town hall meeting sa Barangay Pahanukoy ang gintambungan nanday Lacson kag Soto antes nagpadulong sa Bacolod City Government Center para mag-courtesy call kay Mayor Evelio Leonardia kahapon. Kaupod nila sanday senatorial candidates Manny Piñol kag Minggita Padilla nga ginsugata sa mga supporters sang Grupo Progreso. Ginpahayag na ni Leonardia nga nagapabilin siya nga neutral sa bahin sa presidential elections. Sa pagbalik sang Lacson-Soto tandem sa probinsya para mangampanya, nagpadulong man sila sa City Hall sang syudad sang Talisay. Sa number 9, magdala sang ilimnon kag pagkaon ginadumilian sa sulod sang polling precincts. Comelec nagapangabayman sa mga kandidato nga ipaiway ang pagtinir sa sulod ukon malapit sa mga polling areas. May report si Nico Delfin. Wala na ginatugutan sang Comelec ang pagpangampanya sa mga kandidato sumugod Mayo 8. Gani magluwas sa ginadumilian sila nga magsuksok sa mga campaign shirts kag accessories sa polling areas, hindi man sila pwede magtiner sa sulod kag malapit sa mga polling area sa adlaw sang piniliay sa Mayo 9. 45 days ka pangampanya, no? Pila ka buton dag magtambay kada, no? So, ang ato na lang is i-avoid na lang ang mga sitwasyon. Let's make it no, as a candidate, let's make it our moral, no, obligation nga mag-cooperate kita, no, mag-avoid kita sa mga insidente nga mamanisyahan pa. Pareho sa mga kandidato, ginadumilian man ang mga botante nga magsuksok sang campaign shirts kag accessories sa sulod sang polling places. Hindi pwede ang pagdala sang pagkaon kag ilimnon sa sulod sang polling precincts. Diba, si babasa ang atong balota, hindi na ka mag-issue ya sang bag-o na balota, no, kung basa na siya or nahigkuan na iyong balota. No, so there is only one official ballot for each voter. So avoid na lang natin nga madala sa mga pagkaon sa sulod sang presinto. Dapat magsuksok sang face mask pero hindi pwede ang may ngalan o konlitrato nga sarang ma-identify sa kandidato. Pwede magdala sang kodigo ang mga botante para mangin madasig ang ila pagboto. Pero ginadumili ang pag-selfie sa polling precincts kag ang pagkuha sang litrato o kon video sang balota. Bukas sa mga precincts sugod lasay sang aga tubtob las 7 sang gabi. Voters, no, within 30-meter radius of the voting center who are waiting to vote, they will be allowed to vote, no. So ilistahon ang ngalan nila sa aton nga mga ibis, then lawagon isa-isa. So paglawag katatlo, kung way na, hindi ka na nakaboto. Bangod man sang glitches sa Precinct Finder app, ginahaylo sang Comelec ang mga botante nga mag-verify sang ila polling precinct sa local Comelec offices, kag kung mahimo, temprano pa nga magboto. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 8, ginapatigay na karon sa probinsya ang second dose ang booster shot para sa mga immunocompromised. Pero bisan pang first dose ang may manubo nga turnout suno sa Provincial Health Office.
Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, hindi man lubos nga maduso ang second dose ang booster shot kung wala pa anay nagpa-first dose. Masobra sa 71% na sa target sa Negros Occidental sa karon ang nabakunahan kontra COVID. Pero sa gihapon, mahinay ang pag-idog. Ang election season nag-apekto pagid sini suno kay Tumimbang. Na-extend man sa nga Food and Drugs Administration ang expiry sa pila sa mga manug-expire nga bakuna sini nga Abril, padayon ang pag-abot sa bakuna sa probinsya suno kay Tumimbang. Magluwas na extend nga shelf life ginsiling man sang COVAX nga pagailisan nila ang bakuna nga nag-expire na. Sige po ng padala. Why ko lang mo monitor but there was a communication coming from outside, from the regional and from the national nga may yara tang bakuna nga manugabot. Still coming in ang mga bakuna ta. No, hoping makakover ta more. And we are trying, and the LGUs are trying very, very hard to cover more. Itong mga Sa number 7, kasos ng dengue sa Bacolod City nagsakas ng 39.1%. Sa record sa Bacolod City Epidemiological Surveillance Unit, may 39.1% ang ginsakas ang dengue cases sa bulan sa Abril kung ikumpara sa kasubong nga bulan sa nagligad nga tuig. Sa 96 ka dengue cases, 2 sa mga pasyente ang napatay. May 69 ka mga kasos ng dengue nga na-record sa Bacolod sa Abril 2021 kag 2 man ang nagtaliwan. Ang Barangay Singkang Airport ang nagapanguna nga may napulo ka mga kasos ng dengue. May tagsyam naman ang Estefania, Granada kag Mandalagan. May 8 ka dengue cases nga na-record sa Barangay Mansilingan kag 7 sa Alihis. Lunsay may 6 naman ka mga kaso sa Barangay Sumag kag Tangub, 5 sa Barangay Banago kag 4 sa Pahanukoy. Samtang nagdubo naman sa 46.2% ang leptospirosis cases sa Bacolod nga may 7 ka kaso kag 2 ang napatay. Sa number 6, malapit sa 15 milyones pesos nga balor sa nga shabu na recover sa Negros Oriental. Masobra sa 2 ka kilos ang ginapatihan shabu ang na-recover kahapon sa otoridad sa buy-bust operation sa barangay Suludpan, Banwasang Bakong, Negros Oriental. Arestado sa buy-bust ang 31 anyos nga si Raul Sabanal. 2 ka dako kag 3 ka medium nga sachet sang shabu ang na-recover sa suspect. Initanan ginabulubanta nagabalor sa 14,960,000 pesos. Si Sabanal ang ginakabig sang Negros Oriental Police Provincial Office nga isa ka high-value individual kag siya nagaserbe man nga bodigero suno sa Norpo. Ila pa ginahibalo kung sino ang source sang illegal nga droga nga na-recover. Detained sa Bakong PNP si Sabanal kag kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 5, sa Bacolod City, sa motorcycle rider patay matapos magsuhot sa mixer. Napatay sa ospital ang isa ka motorcycle rider matapos ini magsuhot sa mixer kagabi sa tubang mismo sa Bacolod City Government Center sa Circumferential Road. Ang napatay ang gikilala kay James Lionel Hernando. Sunod siya kay Major Richie Gohi, hepe sa Police Station 4. Nagadalagan sa opposite lane ang motor kag mixer sang hinali na lang mag-agaw sa lane ang motor. Sa kurbada nga bahin sang dalan kag siya ang nagrekta sa bumper sa mixer. Ginbulayan pa ang mga rescuer sa pagkuha sa biktima nga nagtapik sa bumper. Gindala siya sa ospital apang wala na matabangan. Temporaryo man nga gindetain sa Police Station 4 ang driver sang mixer. Sa number 4, napatay sa engkwentro sa Banwasang Kanduni isa ka menor de edad. Army nagakondenar man sa pagpang-recruit sa mga menor de edad sa Hublag. Nakilala na ang persona nga napatay sa Martes sa sunod-sunod nga engkwentro sang NPA nga nagluntad sa Barangay Gatuslao, Banwas, sang Kanduni. Ang napatay ang 16 anyos pa lang kag nagaserbe nga medical officer sang SDG platoon sang New People's Army. Napatay siya sa pagbayluhanay sang lupok sa tunga sang Army kag NPA nga nagsugod sang Martes sang hapon kag naliwat pa sa makaduha ka beses. Pilason man sa engkwentro ang isa ka Army nga si First Lieutenant Elmer Dumaog. Ginkondena naman ni Major General Benedict Arevalo, ang commander sang
3rd Infantry Division ang padayon nga pag-recruit sang NPA sa mga inosente nga menor de edad kag ang pag-usar sa ila sa hublag. Isa ini ka klaro nga paglapas sa international humanitarian law suno kay Arevalo. Sa number 3, may 21 ka mga banwakang syudad sa Negros Occidental kalakip ng Bacolod City ang mayara sang temprano nga delivery sa mga balota. Ini ang ginaprubahan na sa COMELEC sunod sa kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar. Ang request for early delivery mahimo bangod sang kalayuon sa mga presinto o kung ayhan bahin sa kabudlayan sa transportasyon o kung sitwasyon sa seguridad. Sunod sa kay Salazar, Mayo 6 sarang na makadeliver sa balota sa yadtong mga nag-request kag naaprubahan. Pero ang regular nga schedule sa delivery of ballots mismo sa adlaw sang eleksyon. Samtang ang nagakatabo nga engkwentro sa tropa sa militar kag rebeldeng NPA hindi makaapekto sa pagpatigayon sang eleksyon sa mga natungdan nga mga lugar. Sini lamang may isa ka ginaligar NPA nga napatay sa Banwa sang Kanduni bangod sang encounter. Sunod sa kay Salazar, kabahin ini sang intensified clearing operation para sa eleksyon. Resulta man na yan sa ila operations that's why gaguluwa ang mga ganing purpose no nga by this time no actually mga pila na kadlaw nag-start na ang clearing operations no intensified clearing operations para nga by that time magabot ang aton nga election on May 9 no even on STS no wala sila dira. Sa number 2, sa Mayo 7 na ang katapusan sang pagpangampanya. COMELEC ang nagapahanumdum sa mga grupo nga mayara sang meeting de avance sa mga adlaw nga hindi na magpalapaw las 12 sang tungang gabi sa pagpangampanya. Sunod kay Acting Election Supervisor Roberto Salazar, pagpatak las 12:01 sa kaagahon, Mayo 8 na ini. Gani pahanumdum niya sa mga kandidato nga tandaan ini labi na sa mga magapatigayon sang ila meeting de avance gabi sang Mayo 7. Wala man nagauntat ang COMELEC sa pagsulit-sulit pahanumdum sang pagsunod sa minimum health protocol. Hindi lamang sa kampanya kundi pati man mismo sa election day. Samtang sunod kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga isa sa mga nagtambong sa Joint Peace and Security Coordinating Council nga meeting, yara na sa tagsa ka municipal o kuno city health office ang pag-deploy sa mga nurse nga magabulig sa isolation polling precinct kung sa diin magaboto ang mga mayara sang temperatura nga 37.5 degrees pasaka. Sunod kay Tumimbang, hindi lamang sa pagpasiguro nga sila ang makaboto kundi importante man nga ma-monitor ang mga kondisyon sang sini nga mga botante pagkatapos sila nga makaboto. Ilagay na yung responsibility to monitor during this time. And they should be aware na may conduct some gatherings, definite ganaya. There might be violations of health standard, minimum health standard or health protocol, most especially in social distancing. And even siguro sa wearing of mask. So they should monitor some any events, most especially during the conduct of voting sa isa ka venue. Kay critical na siya mo. That is where you can catch some those nga medyo ma-problematic later on, most especially those manifesting some finding symptoms. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa Banwa sang Hinigaran, balay sa duha ka mga barangay kagawad ginsulod sa mga armado nga nagapangita sang election money. Sa video nga kuha sang himata sang isa sa mga kagawad, makita ang paghilibion sang anak sang kagawad matapos ini ginsulong kag ginaligar ginharas sa mga armado nga mga persona. Sunod sa nagpost ang video, nakagwa lang ang iya hinablos nga anak sang kagawad matapos sila ginpahapa sa katre kag ginpanguwa ang ilang cellphone agud hindi makakuha sang video kag makakuha sang litrato. Sa report sa PNP, duha ka separado nga balay sa barangay kagawad sa barangay 1 sa Hinigaran ang ginsulod kagabi sa mga armado nga persona kag ginkawatan. Sunod sa kay Captain Ryan Villasario, ginsulod sa mga armado ang balay nanday kagawad Marciano Dizon kag Jose Froilan kag ilagin pangita sunod sa pulis ang election money nga ginasilang ginasiling ara sa mga kagawad. Sang wala may mahatag,
Ila na lang ginkuha sunod sa pulis ang mga cellphone sang kagawad kag nagpalagyo. Sunod sa kay Villasario, hindi pa nila matumod kung ang grupo ang kabahin sa New People's Army o kung political or criminal group. May posibilidad man sunod sa iya nga politically motivated ang natabo nga pagpanulod sa mga kagawad. Nagapadayon pa sa karon ang investigasyon sang PNP. Ipagat ka mo na! Matanggan niyo po, Len. Si Papa, tanggan niyo na. Di, Ellen, di na magplato nga. Naman si Papa sa Papa. Be, patayin ka ba? Sa Good Vibes, bilang pagkilala sang bulig sa mga food delivery service riders sini nga pandemic, isa ka estudyante ang nag-surprise sa isa ka rider. Napangitaan niya sang pamaagi nga siya pud ang iya nga pamilya maka-overnight stay sa isa ka hotel. May report si Romeo Subaldo. Senior communication students sa University of St. Asal Bacolod si Alfredo Bayonon kag required sila sa ilang seniors project nga maghimo sang advocacy nga may impact sa sosyedad. Napinsaran niya nga sa gamay nga pamaagi matagaan man sang pagkilala ang mga yara sa food delivery service nga riders nga nagpahapos ang kabuhi sang tanan samtang may mga lockdown dala sang pandemic. Ano ka underrated kag hindi gid sila well represented law kumbaga sa doon na sila sa limelight. Naman na ka I think to ka ako man bila on my part na during the pandemic do wala ko man sila na recognize kay ano man nang do ka ang ano to wala ang recognition ta are always sa medical frontliners gid pero do wala taman kakapinsaran ang sila mga food delivery riders during the pandemic. Nag-interview siya sa mga SC riders sa Silay kag ang istorya ni Melo Cordero amo ang nakatandog sa iya. Nawadaan sa trabaho sa tiun sa pandemic, bag-o bata ang partner kag namatsan sang amay. Gani nagabaka-baka sulay sa init kag ulan. Ginkonsabo na kadaan ni Fredo ang Park-In Hotel sa Bacolod. Sponsor sa hotel ang overnight stay sa pamilya ni Melo pati na ang ilang panyapon. Wala makahibalo si Melo nga nagahulat sa hotel ang iya nga mag-iloy. Ang instruction sa iya, may i-pick up lang siya nga parcel. Or pick up lang sa sir. Can I have your name, Minister? Pala mo ito pala ba? Nag-pick up lang. Pati naganda lang ko rekta to eh. Ang mangkot na ko pa-pick up ni mo. Nasa nagkasulo. Kaya mo ito, natayos ako. Nakiboto gani nga may ngalan ko niya ako. Bako pa sa front desk. Gani nga mula na ipa-pick up ka sa ako nga. Do, bako pa sa ito para sa ito na sa ako ka-deliver. Ang misis ni Melo nga si Ruby naging emosyonal sa pag-istorya. Saksi siya sa tanan nga kabudlayan sang iyang partner. Lagi ko kita chat na siya na babe, thank you babe kay pinaprovide mo nga mo yung schedule dito po. Tapos kagabihan na sa kikagula siya mo kung isama na kung kumangalayo. Palagi na tulungan niya. Gapag, ginapdag na. Sana ko parang ma-feel yan nga. Ay, ginapdag ko ni Ruby. Para kay Fredo, bisan isa lang ka-rider ng iyang napalipay, nangin pabaagi ini para matagaan sa pagtamod ang ilang mga hinimuan kag makabig man sila nga frontliners sini nga pandemic. O pag ni Barb ang sana all maka-overnight stay man sa hotel. Pero kanami isang iyang advocacy. Kag kanami mas ang heart ni no ina nakita igid bala ang syempre kita damo I know nga ikaw nag-affiliate sa mga services nila. Do pagkilala sa ila. At least pinagi sa iya nga isa na katawo iya nga ginalapasalamatan tanda nanto makita ta kung ano sila ka-importante. Kagabay ito mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.